Kaug sa numero uno sa mga balita, Cebu Adlaw. Ang Sierra Line kag-trap sa bagyo nga paing ang nagdala sa mabunog ka ulan sa Negros Occidental na nagresulta naman sa pagbaha sa pinakabahin sang probinsya. Sa San Carlos City, sa kuha ni Kent Alfred kahapon, makita ang pagbaha sa pinakamga dalanon sang syudad na nagalakip sa barangay Punaw kung saan nahamtang ang solar power plant. Sa report sa Provincial Disaster Management Program Division, may 524 ka mga persona ang apektado sa pagbaha sa lima ka mga barangay sa San Carlos City. May ting isa naman ka barangay nga apektado sa pagbaha sa Moises Padilla, Calatrava, Kagsipalay City, sunod sa PDMPD. May tatlo naman ka mga pamilya ang in-evacuate sa October 26 nga report sa PDMPD. Mas nagbaskog si Paeng kagkaroon iniya naging tropical storm. Sa 10 a.m. nga bulletin sa PAGASA, ang sentro ni Paeng ang yara sa east sa Burungan City, Eastern Samar. May maximum sustained winds ini nga 65 kilometers per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtob sa 80 kilometers per hour. Sa Visayas, ang Eastern Samar, Northern Samar kag Samar ang yara sa idalom sa tropical cyclone wind signal number 1. Nagaabiso ang PDMPD sa publiko nga mag-aligmat bangod bisan indi man direkta nga apektado sa bagyo ang probinsya. Posible sa gihapon ang pagtupa sang mabunok nga ulan. May 16 ka mga LGU sa probinsya ang nagsuspend sa klase Cebu nga adlaw. Sige-sige yung talagang pag-monitor sa iya. Kahit siyempre ang aton nga isolated rain showers and thunderstorms ara pagyapon sa aton area. May ara pa siya trough. So maulan pa ta, sir? Maulan nun gihapon? Most probably. Okay. Hindi naman mambag kundi in matupa ang ulan. No? But certainly, no, may ara kita mga pag-ulan sa aton nga probinsya.